Special aton pagistoryahan ang mga tips kung paano masolusyonan ang masami nga pagbasa sang imo nga ilok. Maayong agabakulod, mga agabilog gamahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Disyembre 4, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system ang nag-aapekto karon sa nasidlangan nga bahin sang Central kag Southern Luzon. Ang northeast monsoon na nag-aapekto naman sa Northern Luzon kag bilog nga Central Luzon. Ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Group of Islands. Amangin magalumo ng kalangitan nga may lap-talap na pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan dugdug mabas nga huyop sang hangin gikan nakatunda na sidlangan. Ang mamatyagan sa Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands samtang gikan na bagat na naminhan padulong nakatunda naminhan na sidlangan naman nga huyop sang hangin. Ang mamatyagan sa Eastern Visayas. Ang baybayon mangin kasarangan naman dugdug mabaskog ang dapya sang balod. Sa aton nga temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtub sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw na butla kay na alas 7 sang aga, magatudo naman na 5:26 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Panahon sa Morning, Action Boy! Kag sa aton mga ka-action man. Mga ka-action. Bayong aga gid liwat. Yes. Yes, good morning. Happy Friday. So sa nagaupod sa aton subong nga aga, good morning gid. Nagapanguna si Alex Monteza. Upod sa liwat sa ikaduha nga bahin sa mainit nga balita. Diba? Hambal niya ibulad na ang balita. Papa Boy and Madam Energy Dora. Gabi ibulad gid yan. Daugahon. Kaya gainit na subong guro Action Boy, no? Kagapon actually, no? Doon medyo init kwan na. gapon sang aga. Mahay na gapon ng chimpo sang aga. Oo, mayo na. So, ibulad na ng balita kung Action Boy, Kasi mag-ugaw lang. Ay, kalain. Kaya Style Antonio Kadayday, good morning. Flora May Mirasol, good morning man. Kay Arnel Desamparado, ara siya sa may Purok Matahom, Barangay Mansilingan, good morning. Jesselyn Andrada Tiangson, good morning Action Boy and Action Doll watching from Mansilingan, good morning lang kay Roy Andrada and Jessica Dolindo sang Ibi Magalona. Kay Detalia Taylor, at Taylor, kunwari disa, no? Pero kunwari siya sa Gua Taylor. Taylor gina yan. Yes. Good morning. Erwin Gonzalez, good morning, sir. Naga-monitor siya. Michael June P. Season, good morning, Action Boy and Dorel. Greet ko lang Mama Color Des Palma Season, dra sa Purok Brotherhood, Sumag. Good health always. Keep safe to all Energy Fans Club. Kag happy weekend from to Elise Paranaque. Okay, go Action Boy. Homan Lumena, mga agaman, sa kay Ivy Mahinay. Always yan namin gid sa imo, ma'am, mag-broadcast, ma'am. We are proud of you, ma'am Dorel. Thank you, ma'am. God bless. Myla Dikito, good morning, man. Sa kay Dina Magbato Malabago. Good morning man sa imo. Kay Remia Garcia, of course kay Rose Wenner, mayang aga. Sa kay Kagawad Mira Polidario, gali dira sa may barangay Pahanukoy, good morning sa imo, Kagawad Mira. Kay Cap Noel Libuon dira, no? Kagawad sa mga Noel Libuon, no? Good morning man kay Action Boy, kay Kagawad Milagros Alit. Good morning, Kagawad rin siya gani, barangay 39. 39 siya yan. Alapit tayo sa barangay 40, no? Kag sa 38. Yes, in fairness. Gati no, paray lang na sila. Good morning na nasa taga-barangay 38, 39, kag 40. Okay, sige. Correct. Sa kay Migo ko, Ronnie Vega, may aga sa imo pare. Good morning. Kapanghagad kape, proti nakapangapi na ko. Pangapi ka na kay mga api, mako di. Yes. At least do one virtual, ano ka lang ka virtual mga coffee, drinking. Coffeeing. Virtual coffeeing, correct. Diba? Correct man. Sige. Sige, sakay Nanay Edwin Ligaya Miranda Abeto. Senior. Good morning, siya. man. Si Nanay Ligaya Abeto, Action Boy Ara man, sa may Binalbagan. Duway pa ko kahapit kay Nanay Ligaya, gyapon ba? Sige lang na yan. Magkakanto ka sa may mailan, girikta ka lang mo.
Sige lang mahapit, iko dadason kay nanay. Nay, no? Yes. Sakay Zinaida Valencia, listening from Valenzuela City. Kay Wilmar Carcasitas. From Murcia. Toto di Dios aga pag balbal ubra ay kapisan ho. Kay Toto. Kay Tata, sino ni? Kay Tata Ripulyo Cahelo, traveling to Southern Negros now. Oh. Halong. Noel Valdez Toledo, watching from Barangay Kabog. Good morning dira man kay Kagawad Ulay Abalahon bla. Ay, pa din ka sa pangapig gani? yapon sa Kabog eh. Ay, gali no kabog. Tumang ba ko si mo nga magadto Gani, kadto ka lang gani. sa kapian. Oo, Kag sige. ang balumot to pag magtapos ka na pangape. Atong charge lang kay Kagawad Ulay Abalahon. Sige. Okay. Ayos. Kasi gambal to siya action boy duran. Sige. Basta sige. karon makapangapi ko to. Sige, standby sa balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Detalye na sa aton mga balita lokal. Kanselado ang pagpanagtag sang financial assistance sa dalagko nga mga barangay sa siyudad sa Bacolod, samtang nadayon naman ang payout sa mga beneficiaryo gikan sa mga magagmay o kon numbered barangays. Iniagin klaro ni Department of Social Services Development o kon DSSD Head Pasita Tero sa interview sa Action Radio. Sunod kay Tero, base sa duha ka adlaw nga schedule, nga ilagin tala na umpisa kahapon nga adlaw, naglambot sa 5,185 ka mga target beneficiaries ang dapat kuntani nga magkabaton sang tag 6,000 pesos nga cash assistance. Apang para lamang sa 1,600 ka mga beneficiaryo ang na-download. Ini nga pondo ang dugang panitero ang ginkuha gikan sa Bayanihan 2 nga programa, hindi lamang para sa mga napektuhan sa COVID-19 nga pandemic, kundi nagalakip man sa mga individual o pamilya nga wala makabaton sang Social Amelioration Program o kon SAP. Nakigangot na si DSSD Head Pasita Tero sa pamunuan sang Provincial Social Welfare and Development Office akon PSWDO sa probinsya sang Negros Occidental angot sa problema sa mga badyaw nga padayon nagalayaw sa palibot sang syudad. Suno kay Tero, ini nga grupo sa mga badyaw ang temporaryo nga nagaistar sa norte nga bahin sang Negros kag sinila mga bulan sang Disyembre, liwat nga nagbalik sa ila operasyon sa Bacolod. Dugang Maritero, may plano man ang probinsya nga iproseso ang pagpauli sini nga grupo sa ila lugar sa Mindanao pagi sa bulig sa Office of the Civil Defense. Sa rebaluan nga ang badyaw ang isa sa mga sektor nga ginatutukan sang syudad kung problema sa COVID-19 ang paghahambalan, labi na sa natabo nga pagpositibo sang lider sa among nga grupo nga nagatiner sa syudad sang Sagay. Gindayaw naman ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang mga local welfare and development officers sa probinsya sa dedikasyon sa mainit sa paghatag serbisyo sa publiko agud mabuligan ng mga sektor nga napektuhan sa COVID-19 nga pandemya. Ini ang mensahe sa gobernador sa Local Social Welfare and Development Officers Program Review and Planning Workshop sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial kahapon nga adlaw Huwebes nga gintambungan sa mga social workers sa bugos nga probinsya. Suno kay Lacson nga bilang isa ka developing nation, tanan na nakahibalo nakon ano ka importante sang social kag development work. Duga pa sang gobernador, madamo sa gihapon sa mga tao nga dapat buligan sa Pilipinas nga isa sa mga pungsod nga masami ginaluntaran sang natural nga mga kalamidad. Nagalaom ang gobernador nga paagi sa sining aktibidad, mas mapasangkad pa ang mga programa sang Provincial Social Welfare and Development Office agud mabuligan ang mga negrense.
Nadugangan sang 91 kabago nga COVID-19 cases ang Western Visayas. Sa pinakauli nga case bulletin sang DOH-6, ang Negros Occidental ang pinakamadamo nga bago nga kaso nga may 24, sunod ang Aklan, kag Iloilo City nga may 23, Iloilo nga may 13, Bacolod nga may 4, Guimaras nga may 3, kag Antique nga may 1. Sunod sa DOH-6 may 36 kabago nga nag-ayo sa balatian, sa Region 6 kag 16 ang bago nga nagkalamatay. Sa kabugusan ang Western Visayas ang may 20,056 ka total confirmed cases, 17,611 ang total recoveries, 538 ang death toll. Sa karon yara na lamang sa 1,867 ang aktibo nga kaso sa rehiyon. Maka-eksperyensya sang brownout ang bilang ka mga lugar ngayon na servisyohan sang Seneco umpisa buwas nga adlaw Disyembre 5 tubtub sa Disyembre 7. Sa advisory ng pagwas ng Seneco, may brownout sa Sabadong adlaw umpisa alas 7 sang aga, tubtub alas 8 sang aga, kag alas 3 sang hapon, tubtub alas 4 sang hapon, sa Purok Manayaw Sayaw, Canlaon View Subdivision, kag proper blooming treat, bangod sa maintenance nga patigayunon. Sa Domingo nga adlaw, may brownout sa porsyon sang Country Homes Phase 3, Barangay Estefania, umpisa alas 9 sang aga, tubtub alas 3 sang hapon, bangod sang relocation sang poste. Sa Lunes, may brownout sa porsyon sa Purok Tunay kag Purok Kamunsil sa Barangay Bata. Umpisa alas 9 sang aga, tubtub alas 3 sang hapon, bangod sa pag-ilis sang poste sa lugar. Sa Human nga adlaw, may brownout man sa porsyon sa Natividad Street, Phase 2 Gold Crest Subdivision sa Barangay Bata. Umpisa alas 9 sang aga, tubtub alas 12 sang udto. Kalabanan sang nadakpan sang Highway Patrol Group o kon HPG sa Negros Occidental amo ang nagamaneho sa motorsiklo nga wala sang lisensya kag wala sang rehistro. Ini matapos ang pagpatuman sang HPG sang Uplan Lambat Bitag sasakyan sa syudad sang Himamaylan nagligad nga Miyerkules nga adlaw. Kaupod man sa HPG ang Himamaylan PNP, LTO kag iban pa. Ang iniya programa ang damlag lang ginlansa nationwide sa pagpakig-away kontra kriminalidad kag masiguro ang safety sa dalanon. Sunod kay Police Captain Robilito Mariano, pamuno sa HPG sa probinsya, sa karon wala pa sang may nadakpan ng HPG angot sa mga nagausar sang salakyan nga may malaing nga tuyo kag kalabanan sa mga ila nadakpan ang mga motorista nga wala sang lisensya kag dokumento. Nagpangabay si Mariano sa publiko nga magkooperar sa otoridad agod malikawan ang wala ginapaabot nga insidente sa dalanon. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:17. Kag para naman
Diri sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook sakay Garth Maravilla Kaknyo. May aga man dira sa imo. Maaliwalas nga adlaw sa inyo kuno siling niya. Good morning. Beyond D sakay Andrea kay Ma'am Andrea Amanda Jaime from Barangay Mansilingan. Good morning dira sa inyo. Sakay Emmy Esmeralda Dolido for watching from Hong Kong. Sakay Kagawad Ulay Abalahon, good morning dira sa imo. Rodely Gumayan, Antonieta Yap dira sa Barangay Panukoy, good morning. Stella Marie Celis. Sakay Michael June Season, good morning man. Roses are red, violets are blue, you look beautiful in black. And so action boy in yellow. Ay, siling ni Ma'am Vanessa, mayo siya magkuan, no? Mayo man siya gali poem. mo sang yes. Poemist. Pomist siya sa boy, Pomist. pomist. Action boy araman si Christine Menyes Villalobos. Good morning Action Doral kag Action boy. Monitor lang siya kuno, hindi siya kuno ka-views ang live kinaubos si load. Ay. Okay lang na, importante Okay may lang. radyo. Good morning kuno sa Energy Fans Club. Thank you. Kay, din ka na to, go Action Boy. Sige, go, go, go. Galiki-liki ko ng pamilya Pasyolan sa Kalong-Kalong Airport kag sa pamilya Nakulbaan ko ba sa Panyes ang Purok 4 magsungay. Nakabawa sa mga term ang ginagamit pala ni Alex. Alex Montez, Action Boy mo. Kay mga galiki-liki na niya. Bali Ma'am Ligaya Beto, I'm looking forward to see you Action Dorel. Ay, yes, Nay. Soon, mahabili ko. Ano siya sa Inklaro, di ba? Binalbagan. Siguro. Oo. Huwag pasalig ha. Huwag pasalig ha. Of course, i-chat ko si Nanay. Mahapil ko na pala si mo, Nay. Ah. Tagang siya gusto sa face mask, ay. Dalan mo gid. Oo, sige, Dalan sige, mo sige. gid, Ma-message lang ko sa iya. Kay friend mo kami ni sa Facebook. Yes. Pinky Terwell, happy birthday. Good morning sa imo Pinky. Kag sa tanan ko nga Unorians. Batch Especially 1993. batch 93 sa College of Education. Yes. Ay, fellow Unorian. Unorian, mag-list si Ma'am Pinky Terwell. So, Correct. Unorians mo kami ni Action Eden, Action Ann, Action John, Action Dale. Oo, mga Unorians kami dito na. Unorians. Si Pinky ni kuha siya ng ano ganina ng Miss Trabla sa Vica Unto Elementary School. Dra sa may hindi nga ni bago. Dulaw, Bago Dulaw, City. bago. Okay. Sila bala ni Migota Erwin ni Cavera. Sir Dra na Erwin nag-graduate si Cabrera. Erwin, valedictorian. True. Perfect. Sige. Valedictorian, guro. Ako. Pero valedictorian na ta siya. Sa Vica Untoy Elementary School. No? Sige. Mary Joy Ramos. Matani sila sa second trans nila. Sige. Sa pangatagay bala sa ano na sa SAP. Onsita Lopez ka watching from Hong Kong. Ikaw na endorse ito kagagmay gid sa ako nga phone call. Okay lang Action Boy. Si Ann Bella, good morning. Ma Earl, good morning man. Si Jackie Lou Guazo, ara man siya. Kay Florivic Reluta, good morning sa Barangay Kabug ko Action Boy. Si Chel Beltran, Ay, ara. dra sa may Muntinlupa. Alan Demos, good morning. Kay Daisy Tsushima, good morning Action Boy, Action Dorel. Paliog patamyaw lang ko sa mother ko, dra sa Barangay Kabug, Dolores Muray, Tauban, Teham. Good morning. Ano naging padako na ni Sir Rel Rey ako nga kuno nga phone. Nagdako na siya. Nakaka-proud. Charot. Kay Vistar Dance, tamyaw niya lang kuno sa municipality sa hinubaan ng Vistar family. Kag sa asawa niya nga si Chesa Takapan Vista. Terry Simpron Yong, watching live with Jimboy and Renz. Good morning dira sa inyo. Good morning, Renz and Jimboy. Franco Villanueva Osorio, kag kay Tomas Bronyola sa Region Pearl, Alihis. Araman si Ann Bella, Action Boy. Good morning ko no. Andre Pulangko, mag-agadra, mo kagabi naglapas na naman sa protocol. Si sino? Si Andre. Si Lingko, gid ma-unfor na gina siya. Ikaw malunagid ka mo nga may liquor ban. Liko, nag-violate ka ha. Tinagtulog siya sa police station lang. May mana. Okay. Abi ko nakatulog siya. Standby na sa mga balita national. Hooks ka.
Action Radio Philippine Standard Time, las 7:27, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginalantaw ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo nga ang COVID-19 vaccine ang posibleng maging available na sa Pilipinas sa Marso tuig 2021 matapos ang development sa luwas ang pungsod. Ini ang ginhimo nga projection ni Domingo sa Palace Briefing. Isa kadlaw matapos ginaprubahan sa UK ang Pfizer-BioNTech COVID-19 para usaron. Sunod kay Domingo, mayara sa impormasyon nga US FDA ang mag-issue man sang emergency use authorization para sa COVID-19 vaccine sang Pfizer kag Moderna sa sulod sang 2 ka semana. Duha pa ni Domingo, posible man nga mas temprano ang supply sang bakuna sa Pilipinas sa Enero, apang ini ang magadepende sa produksyon kag kung may supply nga maalokar sa Pilipinas. Ginpaatag ni Domingo, magalawig pa sang 21 to 28 kadlaw para may baluan kung approve o kung disapprove ang bakuna sa tiyon nga mag-apply ang iban nga pungsod sa Pilipinas. Klaro sa Food and Drug Administration ng FDA ang hindi pilito na matao nga bakunahan sa COVID-19 kasunod sa kabalaka angot sa safety kag kaepektibo sini. Sunod kay FDA Director Eric Domingo, ang tao ang mabakunahan lamang matapos ang ini nga mapahibalo angot sa potential risk kag potential benefits ng bakuna. Pero nagpasiguro si Domingo sa publiko nga hindi nila pag-ikompromiso ang safety sang tawo. Sunod kay Domingo, ang Department of Health ang natala na magpatigan sa education campaign angot sa among nga bakuna. Sa nabaluan ng FDA ang pwede na maka-issue sa emergency use authorization kung ang bakuna ang epektibo nga makalikaw o kung makabulong sa COVID-19. Ginapaabot nga maprubahan sang Food and Drug Administration ang COVID-19 nga bulong kung bakuna kung maging available na sa sulod sang 40 kadlaw kung mas manuo pa matapos ginpanugutan nga mag-issue sang emergency use authorization. Sunod kay Dr. Jaime Montoya sa Philippine Council for Health Research and Development, kung wala sang emergency use authorization, ang pagproseso sang ang nagalambot ini sang 6 kabulan antes maaprubahan. Duha pa sa bulig sang EUA, posible ang 40 dias o kung ang mas manubo pa. Depende kung ano ka kompleto ang rekomendo nga ginsumeter. Palayag ni Montoya, mas madasig man ang pag-aproba sa mabulong o kung bakuna nga nahatagan sang emergency use authorization sa iban nga pungsod. Ginpayag sa DOST ng virgin coconut oil kung VCO ang pwede mausar bilang food supplement para sa sintomas ng probable kag suspect COVID-19 cases. Ang pagtuon ang ginpangunahan sa Food and Nutrition Research Institute ang ginalakipan sa 57 ka probable kag suspect COVID-19 patients sa quarantine hospital sa Santa Rosa, Laguna. Katunga sa ila ginatagan sa virgin coconut oil sa ila pagkaon sa sulod sa 28 ka adlaw kag ang katunga ang nagserbe nga control group. Sunod kay Science Secretary Fortunato de la Peña, nag-decline ang sintomas sang yara sa virgin coconut oil group sa day 2 kag wala na sang sintomas nga nabatsyagan sa day 18. Samtang ang control group ang manakitaan man nga improvement sa day 3 kag nag-untat ang sintomas sa day 23. Sunod pa kay De La Peña, ang virgin coconut oil ang pwede mausar bilang supplement para sa probable kag suspect COVID cases, pero kinahanglan ang mas madamo pa nga pagtuon para sa may mga pre-existing medical conditions. Ginadilian ang mga menor de edad sa Metro Manila nga magtambong sa Misa de Gallo sa pihak nga ginalugan na ang lockdown restrictions. Sunod kay Metropolitan Manila Development Authority General Manager Jojo Garcia, 17 ka mga alkalde sa Metro Manila ang unanimous nga nagboto nga dilian ang mga menor de edad nga magwa sa ilang balay para sa non-essential purposes, lagip na ang pagkadto sa mall, base man sa rekomendasyon sa mga doktor. Una na ang palipot ang curfew sa Metro Manila halin las 12 ang aga, so kung sa tuwang gabi, tugtog las 3 ang kaagahon para sa simbang gabi. Ang Metro Manila, lakip na ang 7 ka ibang mga lugar, agin pa idalom sa GCQ, tugtog magtakop ang 2020 para malikawan ang paglaptas ng COVID-19. Nagpromesa si Senator Manny Pacquiao nga pakibatuan sa PDP laban ang korupsyon kag pagatutukan ang mga marginalized sector. Ini matapos nagpanumpa si Pacquiao bilang presidente sang sininga partido. Sa karon, si Presidente Rodrigo Duterte nagapungko nga chairman sa PDP laban. Sa speech ni Pacquiao, iya ginpahayag nga akig ini sa mga korap nga opisyal kag korap nga empleyado sa gobyerno.
Ginpahayag ni Senator Coco Pimentel ang anay presidente sang partido, iya ginatugyan ang posisyon sa isa ka leader nga mayara sang oras, energy kag kaisog para mapreparar ang partido sa 2022 nga national kag local elections. Sa karon ginapangamuyuan pa ni Pacquiao ang iya plano sa maabot nga 2022. Samtang si Speaker Lord Alan Velasco ang ginhingadlan nga Executive Vice President sang amo nga partido. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Kag sa aton mga Good morning liwat sa aton nga mga nag-monitor sa Facebook. Dira sa kay Michael John Season of course. Good morning. Salve Gatilogo. Sa kay Ako Maldita. Dira sa may saka sige Ako Maldita sa Hong Kong ni siya no? Adin ni siya. Oo, bala mo. Sa Hong Kong Good. Ay, live here in Hong Kong. Good morning, Ma'am Ako Maldita. Maria Teresa Hofilania. Good morning man. Kay J.D. mo Pabalinas Panagiton. Ga-monitor sa Iroreco. Tamyaw niya lang bro kag sis niya ko no. Sige, ate Hong Kong iman siya. Yes. RR mo tuwa pasensya daw lisi kagod RR na nindahan pa abi. No problem, RR. Kuilang basta ara ka lang. Lisa Joy Ilon Amoroso. Good morning man. Sakay Yasi Kate Cardones. Good morning sa imo. No friend na ni kami bala sa Facebook mo. Oo. Si Yasi Kate Si ano gani action boy, si Ma'am Ako Maldita, gin-add ako sa Facebook bago ko lang siya na-confirm. Bago ko lang gali nakita. ka? Okay. So we're friends now on Facebook. Hi, God. Congratulations. Kumawa ka gina-doors. Ken Jo Montaño Prudente. Nya tahom gid kay Dorel Kabato. Ay, bongga. Ako ni nga, nga classmate bala. Ay, classmate mo ba lang gali? Fellow Yunorian. Diba? Good morning, dress sa may Thailand. Sorry ka? Muna sa Thailand. Yes. Oo. Kung gusto mo may pabakal sa Thailand, pwede. Gini siya kabakal. May ito man ko to, may friend mo ko to. Sa Thailand. Di ba bakal ka man kahisaon ka, di ba? Good morning, man. Kay Elizabeth Lampreya, dira sa Thailand. Sa Thailand. So, sorry ka. Ako magamba, kaya thank you. Do cap ng ka. Do ka mo. Basta may kagi na isla ya. Ay, hindi manggedal. Wala ko ba? Kay Jagger Balawbaw Recta. Good morning, mayong buntag. Sa mga gusto bakal Black Boy sa mga t-shirt na may design. Gusto mo? Pwede mo siya Anong ma-design? Depende sa imo, pwede personalize. So Pwede mo siya mga text, mga ano kan, mga kung ano gusto mo. Gusto mo tsura mo, pwede get. Ay, okay, panagtag mo sige. sa imo nga boys club. Boys Club. Boys Club. Oo eh. Helen MC, Charlene Anlita, good morning. Kay Sharon Pilor Siason, good morning man. Ay, okay, kilala kami din ni Sharon niya.
Pilor, a long time ago, no? Sige. Sa kay Rose Wenner, dira sa Germany. Kay Susan Jaime Allen, dira sa Houston, Texas. Good morning man sa inyo, dira, no? Kay amigo na to si Remia Garcia, ani man nag-upod na magyapon sa aton diri nga pagpal. Ay, by the way, sa aton mga ka-action na dugay-dugay may sap kita. So preparar lang inyong mga cellphone, no? Pero namin kita nag-monitor kita live, no, sa radio bla, sa inyo transistor radio, para mabalaan kay tira gina sa kuan na sa mo on air ang aton sining programa. Ako na ng aton nga pagpanghatag sang sap, no? Elon? Oo. Okay, good morning. Sige. Okay, mga ka-action, standby na kita sa aton dugang nga mga balita. Kag standby man sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Si Bia Jonathan Linaw Balita International, pagatunan sang maid-id sang World Health Organization o kang WHO ang mga data gikan sa COVID-19 vaccine sang Pfizer kag BioNTech. Ang nasambit nga tikang ang para sa posibleng nga malista ini sa emergency use sing nasambit nga bakuna. Nakigangot naman ang WHO sa Medicine and Healthcare Products Regulatory Agency sang Bretanya para makuha sang assessment. Ginpahayag ni WHO Emergency Expert Mike Ryan nga dapat hindi pa maguntat ang mga pungsod nga maghimo sang bakuna bangod kinahanglan pa sang bug-os nga kalibutan sang tubtub apat ka bakuna batok sa COVID-19. Importante ang paghimo sang madamong bakuna para mangin barato ang presyo sini. Madumduman nga ginaprubahan sang Bretanya ang COVID-19 vaccine sang Pfizer nga amo ang pinakauna nga pungsod nga formal nag-endorso sang nasambit nga bakuna. Balita naman sa patay sa pagnegosyo, pinaka-consistent ang 4G network ng Globe Telecom sa 13 sa 17 karayon sa pungsod. Ini sa pagtuon sang UCLA, ang global leader sa internet testing and analysis. Sunod sa UCLA, sa ilang datos pa sa third quarter sang karon nga tuig, sa 17 karayon sa pungsod, pinaka-consistent ang 4G sang Globe sa 13 ka mga riyon. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 6 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 4 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, of course I know nga kilala mo si Marcelito Pumoy. Idol mo, di ba? Pumoy. Oh, Marcelito. Si Marcelito, perfect. Kayang iya nga kanta nga The Prayer na Black Action Boy. No. Hindi ko nagbalong lyrics. Amo ni siya napilian nga video of the year sang YouTube Philippines yahanan. Philippines. So pamatian ta Black Action Boy para basi sa iban pamatian ta? Ariyo. Sige. Problema na. Madali lang gid. Ang ano lang. Lalaki ni si Marcelito ha. So wala ka baloy. Tingog na ni kuano. Ang bahay mo lang nga si Celine Dion. Anong tao mo? In times when we don't know, let this be our prayer. Basta nga matapos ba si Celine Dion siya? Hindi ah. May halaton ta ba si may ano siya? May let's see that. Di ba bulos-bulos na siya kapan?
Sabag na daw, ginbayet ran. Yes, Ah. So, ini ba lang nga video, Action Boy, nakalabot na 45 million views malang. Yeah. Diba? Sabi ko kung mga, auluban, sim lang sa giliguro sa akong mga bahay, 350. Wow, ka-views. Ka-views. Oo, te grabe. Mini, ang imo pila. Di ko di mga 44 44 million na Isipan. 900,000, 999,000, Nita. 650. Naggrabe. Tingnan mo lang ginakatag sa imo earnings, how? Di wala pa na mapadala. Wala pa na Wala padala. pa. Kayo pa dito, padala mo imo yuway pa. Wala pa. Ba sila ito nga boy duran. Diba? In fairness, magiging si Sige, Action Boy, si magiging Marcely, na. talented yun sa Action Boy. Talented, Nag-intro na siya guys sa ano eh, sa America's Got Talent. America's Got Talent. Oo, galing kay Astaldo sa kuan sa ang kuan la daw Champions League nila. Oo, Champions League na siya, tanong yung mga champion nag-intrada. Pero hindi siya pinalad. Pero kablog ito Action Boy nga, siyang winner para sa aton. Correct. Perfect. Marcelito Pomoy. Balita sa sports. Ginpalawig pa sa Los Angeles Lakers ang paghampang sila superstar na si LeBron James. Ini pagkatapos na nagpirma ang NBA Stars ang 2-year contract extension nga nagabalor sa $85 milyones. Nakakulugan nini nga magalawig pa sa team si James ang tubtub 2022-23 nga season nga maghatag sa iya sang 20 ka seasons nga paghampang sa NBA. Madumduman lawag bilang most valuable player si James sa 2020 NBA Finals pagkatapos ang inpierde sang Lakers ang Miami Heat. May 25.3 point average in isang nagligad nga season. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Kag sa atin yung mga action! Good morning and happy Friday! Sige. So mag-abot na sa ating Kabot na na isang aton nga winner, possible winner na to. Drigit sa i-mix-mix. So, gini mayo. Sige. International Rayman. Si Jeanette Delino, good morning dranay, no? Kagawad Mira Polidario, morning liwat ha. Kagawad, morning. Sa kay Sino Inday kaya? Gamay, kay Sino Juliet, ay, good ha? morning. Sige. Sino ay, Ano na, ha? nagabot mo na din Ay, ha? na, Sige, try na itong tawagan. Yes. Kabay Thank pa you so makasabat much, tayon. Action El Ray. Kaya kung hindi makasabat, saylo naman kita no? Oo. Victor Tugaf, good morning man. Kag kay si Alex sa mga pamangkot sa blakon pag bakuna kuno kun mga pila ka baya lang kinang way patani way patakabalo kay way pa man ang bakuna balan na kunara na no. Sige, try na naton tawagan ang ginbunot ni Action Dorel nga possible winner naton sang aton nga Ma-intro tan. sige, go. Lipat ko. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, ginatawagan na natin subong aton sini nga possible winner. Gary, Hindi na sa gani kasabat gani. Disgrasya gini sa wasaan gini sa sakon. Abe? Ti daw. Hello. Hello. Siligo kung hindi sa kasabat mo sa gini sa sakon mo. Alex. Nakibot ako pag gabot Alex. Alex. boy. Morning, Action Boy Durana. Okay. Ha? Nakibot ako pag-abot di Action Dorel. Ikaw ginimugin nga lang nagabutan, no? Grabe, maswerte, no? Tingala ko nga doon ka namin isang kapot-kapot niya. Kita, hindi mo gamamoy ko na daan yung Action Boy. Pero tingnan nga lugay-lugay. Grabe, no? Basta swerte mo naging yung Action Boy. Imo, Gani, Gisa, ba't magiging prayer ko? Prayer. Kaya ginplay ta bagulang prayer ni Marcelito mo. That's the power of prayer. Yes. Tagantes, sige na gabot ng kanta pa si Marcelito sa prayer. Ti grabe, naging ka-powerful. Sige. Alex Montesa sa Aris Street, Block 2, Lot 64 sa Sharina Heights Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Congratulations, Alex! Yes. Thank you. Kabalo Hindi ka. na siya kinalaman ko ton kung... Hindi naman kinanglan mangkuton. Hindi naman kabalo. Kami Pwede kilala. pamangkot? Ha? Pwede na pamangkot, dukan. Pero mo na guro nga may kumangkot. Si Action Dorel mamangkot. Action Dorel. What is the biggest mistakes that you've done in your life? And what did you do to make it right? Ay, sorry. Ay, habi ko, ano lang yung Miss Universe.
gali ate, syempre, sino mo kilala di sa Action Radio? Oh, sige ba? Ang kilala ko lang guro si Miss Dorel. Wow! Di ba pati? Ba't ano? Si Miss all the school and Oh. and defensor. Okay. But, hindi mo kilala sa Action Boy. Actually, din kilala. Gani? Sabi sa lalaki, si Papa Boy. Popo Boy! Sige. Papa Boy Duran. Kabalog kami action kabalog kami Alex kwa nang kwa kagidiya ng loyal. Top fan ka na di gani. Oh, top fan. Ha? Top fan ka na gani dire Diba sa Action Radio? Sa Oh, Facebook na top fan ka na no? So Alex, good morning kid kag congratulations. Thank you. Sige kabalo ka naman na hulat talang ang text ang amon nga administrative Okay. officer ha. Perfect. Congratulations Alex Montesa sa Barangay Takuling, Bacolod City. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Alright, congratulations liwat kay Alex Montesa sa Barangay Takuling, Bacolod City. Congratulations! Ang mga avid listeners na daw ginakuan man ano. Oh, ginagrasyahan. Kita pila na naton ka daw mga avid listeners gid bala nga daw ara sila no daw daw man in sila no. fairness, Pero why taniya ginapili ha? Uy, Ginagabot ay. niya. Kita nyo naman to, di ba? Super mix kagid bala, di ba? May sige. amaw pa ko na nabala, ano? Good morning Anay Dira sa kay Mike Libon. Si Dennis na lang siguro, no? Kadaw ka presidente ni Dansa Energy Fund. Presidente. Duwa, ikit siya kagabutan. Ang Hindi buto lang, malas klase. basi bala hindi Dennis, ang ginbutang ya, Dennis Richard. Basi baby bala. Basi Hindi baby ba daw ako rin Dennis. ayo? Sabi natin, minor. Basigin scratch bala kay silin sa kuan niya sila sang nag-validate bala niya minor man hindi sa pwede. Gani, Pero actually daw ay man tayo kuan sa mga minors okay lang no. Oo, wala man age limit. Drigan sa aton may kundi may minor gani ito nga reporter. Agili ka? Oh, si baby boy. Si baby, graba. Teka lain. Pero may lang na isla niya na ito yung birth certificate. Okay. Kaya ang iyang ngalan sa una sa birth certificate si Baby boy. Baby Boy. Graba. Ay, ka-cute. Sige. Sige, Balita Special, go! Sa ato niyo Balita Special, Action Boy, ari ba lang mga tips kung masami balaga basa ang imong mga ilok? Paano ini masolusyonan? Oo. Kaya duba basa gina akong ilok sa mga iya na tayo. Solusyonan ta ni. Tapuan eh. Trapuhan. Trapuhan. Charot. Hindi amo. So, kay pila, actually, problema, ginisang iban, labi ng mga kababainhan, Oo. bagado kahuluya, bilang gabasa imo ilok, di ba? So, Mas mahal lang ba sa ilok mo sa basa ba mo eh? agani. Ang bal ni Dennis, kung siya ko magdaog sang 500 sa SAP, gusto niya ko ng pisoson. Ay patihon ta na ang balon ta ang padalahan namo, niya pisoson niya tag mo. Wala gina problema din. Bisan, bajingkuhon. Ina ako magdaog ka. Kaya lagi siya kagabutan. Sige. So, Ari Action Boy, ang tawag ni siling pagbasa bala sang ilok, Action Boy. May tawag ni Action Boy, hyperhidrosis. Muna. Wala maguro kong magamba kapag, uy, gina-hyperhidrosis. Kaya kagabasa lang ang ilok. Basa ang ilok. Kapudla i-pronounce, no? Pero anyway, am na siya Action Boy ang tawag. So, paano ini nga hindi maglala? Ano himuon? Tawas. So, una, hindi na tawas, madalas tawas. pwede na siyang tawa sa okay. siya actually pa mala na siyang tawa sa mga ilok. Meron iwan giga puti pwede ilok no? Correct. Sa tawa sana all. So una, magamit sang anti-perspirant nga deodorant, Action Boy. Okay. So hindi tanan nga deodorant gali, may amo sina, may anti-perspirant. So kung magbakal ka next time, i-check mo gid sa supermarket, i-check nyo gid dira nga may amo na siya, may anti-perspirant. Pero kalabanan, Action Boy, mabasahan ko may amo naman na anti-perspirant siya. Para kag make sure nyo lang, antes ka mo magbutang, dapat mala ang inyo nga Ilok. Gelox. No? Para hindi siya magbalhas, hindi maghibi. Correct? Mala siya. Yes, mala. And then, next Action Boy, sa mga hilig sa spicy, nga gabasa drang ilok, likawan nyo nagali ina pagkaon. Sang
Uma niya kaon sang Kahang. kahang. Uh-huh. Nagaano siya action boy, nagatugas ang sobra mo nga ano pag para Pag malhas. malhas. So pati ilok mo Okay. gahibi siya. Ga- Ga protesta siya. Oo. So next, magsuksok ka man sang mas halog nga bayo ko no. Mas marami ko no kon cotton. Ang sa upper mga ano ha nga Para hindi maginutan mo ilok. Oo, hindi mag-aliwasa ang imo nga ilok dira. Hindi magamamo na bang ilok makimo. Laklay sa mo. Di ba? Sige magamamo ng ilok mo kag mag-aliwasa siya. Mag-aliwasa. Oo, amo na siya gahibi. Day imo ilok, day galiwasa. Ha? Ano Anong galiwasa? Kay gabas. Ngay basa mal mo tulak sundura kuno ang ilok basa kung galiwasa. Kalay. So, ang last action boy, magliwas kayo sa paggamit tas ang antiperspirant pala kung wala kasing budget. Medyo mahal gid man kasi ang mga 'di ba, mga deodorant. Oo, May presyo gid man siya. So may ara sang home remedy action boy. Pahiran mo siya sang baking soda. Gin-mix mo siya sa water action boy ha. Tapos i-stay mo siya anay for 20 minutes until mo siya banlawan. So hindi na magbasa imo ilok. Abi ko anay stay mo sa 20 minutes antes ibutang sa oven. Ano i-bake? Kalain. Oh, hindi nyo pag ano ha? Hindi nyo pag dalon-dalo ng ano ha? Ang Baking soda? ha? Kasi 20 minutes lang bala tapos banlawan. Kaya basi bala pagbutang sang baking soda, then go na sa work. Ay, hindi. Bunlawan mo gina. Hindi. Kaya basi kibot ka maghabok. Ay, yes. Nagagaling ka pahabok. Yes na, no? Ang yes baking na. soda, wala man niya. Di ba? Gapahabok. Ang baking soda wala na ginano na saya. Pinabutang mo na siya sa kung mag-bake ka or gusto ka. Okay. Mga nang tawag nga baking soda. Yes, lain ng baking powder, lain pa ng baking soda. Merakis ang do ginamix na siya duwagid. Ang tawas namin na Barato pag yung tawas. Kag pwede man action boy ang suggest na action Eden. Kag nakita mo na naman actually sa mga hack bala sa Facebook. Tangan mo sang panty liner yung mga ano di ba bayo. Ti ano na lang ang Kay imo. gina ha? Butang mo di bayo mo kung wala ka naka-sleeveless ha. Butangan mo sang panty liner da para ma-absorb sang sang panty liner ang basa sa imo ilok. Butaka mo lang binang bala hindi ka nagamit yung bala kung ganina ng sanitary napkin bala hindi na pwede. Panty liner gani. Amo na siya. Kadamol sa napkin, ha? Kadamol siya. Amo mo na sa gala. Yes, amo na siya. May mali kuman sina. Gani man, no? Diba? At kala, election boy, hambal ni Rona Aquino, daw sweet 16. Kalang guro. Sweet 16. The action boy, daw sweet 16. Ang ano? Ang imo ko na dapat ibutan si God all nights. Ano? All nights. Ay, hindi siya ka-relate ga. Wala pa siya gagamit. Oo. Ipakita talang ka lang sa iya kung ano ang all night. Sige. Nga, sanitary landfill. Sanitary landfill. Pakita mo lang ilok mo sa ako na. Ay, kala. Wala ko na yung kabuta, kado kadamo. Ay, kagawin mo ka ba sa ilok mo yan? Wala, git man. Depende sa situation. Correct. Sa siling ko na, mas bahay pa nang isa ba sa ilok mo, sa basa ba mo. Delikado ang basa baba. Kay matampaan ka pa na action boy. May tendency pa na nga matampaan. Kasang, matampaan ka ni Torko. ay, sorry ko. Kung hindi ka Torko ko mabayad. na yung band-aid na butang yan. Kay Balo ka, nabutang na, ambal ni Torko, ako ni Tol, band-aid ang nabutang ko, taga-apat kada ilok. Ni ko, butang mo yung band-aid, kaya mo na yung ilok, kaya waya gabasa na tawag siyang bakukang. Ay, bakukang. Bakukang, hindi Hindi pwede hubag. Kay Ma'am Rona Aquino, Soringa, ni pagbasa, or Soringa. Thank you, good ma'am ha. Kay gindayo niya ako niya golden hair. Ay, very good. Sige. Kaya dugay, gusto ko nga mag-itom na ni siya, kaya para bago naman. Sige. Correct? By January. By Before your January. birthday, which is 44 days to go. Before nga ako your birthday. Ate. Sige. Perfect. Okay. Kay amigo natin Andy Delgado dira sa may Japan. Good morning dira sa imo. Kahalong dira pare kag may lang kwadra. Atuto sila tanan ng pamilya na kay Mary Ann ato na to. Kilala mo si Andy? Pupunta din namon sa una. Okay. Tingnan ko ito familiar. Taga-action na dyan. Nga nagpa-Japan. Nagpa-Japan siya. Sige. Sige. Mike Libon, good morning. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman dringan news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life extended.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!